Genesis Kapitulo 39. Si Jose kagang asawa ni Potifar. Si Jose gindala sa Ehipto sa mga Ismailinhon, kag didto ginbaligya siya kay Potifar, ang isa sa mga opisyales sang hari nga kapitan sa mga gwardya sa palasyo. Ang Ginoo nag-ubay kay Jose ka nagpauswag sa iya. Nagpuyo siya sa balay sang iaagalon nga Ehiptohanon. Nakita sang iaagalon nga ang Ginoo kaupod niya, ka nagpauswag sang tanan nga iya ginhimo. Si Potifar nalipay sang pag-alagad ni Jose sa iya. Gani ginhimo niya siya nga manugdumala sang iya balay, kag sang tanan niya nga pagkabutang. Sugod sadto, ang Ginoo nagpauswag sang panimalay ni Potifar tungod kay Jose. Ang Ginoo nagpauswag sang tanan nga yara sa iya balay kag sang iya mga uma. Si Potifar nagtugyan sang bugos niya nga pagkabutang sa pagdumala ni Jose. Kag wala na siya magpalibog sang bisan ano, luwas lang sang iya pagkaon. Si Jose mabukod sing lawas kag gwapo. Sang wala madugay, ang asawa ni Potifar naluyag kay Jose, kaginhagad niya si Jose sa paghulid sa iya. Pero si Jose nagpangindi ka nagsiling sa iya, "Dumduma bala, ang akon agalon wala nagapalibog sang bisan ano diri sa balay, kayari ako." Ginpadumala niya ako sang tanan niya nga mga pagkabutang. May otoridad ako sa sini nga balay nga pareho sang sa iya. Kag wala siya sing bisan ano nga gindumili sa akon. Luwas lang sa imo nga iya asawa. Ano karon ang pagkahimo ko sining malaot nga butang, ka magpakasala sa Dios? Bisan ginahagad niya si Jose adlaw-adlaw, pero si Jose wala magsapak sa iya, kag wala maghiusa sa iya. Pero isa ka adlaw sang si Jose nagsulod sa balay sa paghimo sang iya mga buluhaton, wala gid sing iban nga tawo didto. Ginbuyutan sang asawa ni Potifar ang bayo ni Jose ka nagsiling, "Hulid ka sa akon." Pero si Jose nagpanginpadlos ka nagdalagan pagwa, samtang iya bayo nabilin sa kamot sang asawa ni Potifar. Sang pagkakita sang asawa ni Potifar nga nabilin ang bayo ni Jose, ka nagdalagan siya pagwa sa balay, gintawag niya ang mga ulipon sa iya balay ka nagsiling, "Tanawan ninyo ining Hebreyo nga gindala sang akon bana sa balay, nagapakahuya sa aton. Nagsulod siya sa akon kwarto, ka nagsiling sa akon nga mahulid siya, pero nagsyagit ako sing tudugid. Sang pagkabati niya nga nagsyagit ako, ginbayaan niya sa luyon ako ng iya bayo nga nagdalagan pagwa." Gintago niya ang bayo ni Jose, tubtob ang agalo ni Jose nakapauli. Dayon amuman ini ang ginsugid niya sa iya bana, "Inang ulipon nga Hebreyo, kagindala mo diri. Nagsulod sa akon kwarto sa pagpakahuya sa akon. Pero sang magsiyagit ako, nagdalagan siya sa gwa ka nabilin ang iya bayo sa luyon nakon." Ang agalo ni Jose nagsilabo sa kaakig sang pagkabati niya sa iya asawa nga nagasiling, "Amo ini ang ginhimo sang imo ulipon sa akon." Ginpadakop niya si Jose kag ginbutang sa bilangguan, sa diin ang mga binilanggo sang hari ginbilanggo, kag didto siya nagdugay. Pero ang Ginoo nagupod kay Jose kag nagmaluluyon sa iya. Gani ang manugbantay sang bilangguan maayo sa iya. Ginhimo niya si Jose nga manugdumala sang tanan nga mga binilanggo. Siya ang nagdumala sang tanan nga ginahimo sa bilangguan. Ang manugbantay sang bilangguan wala na nagaatipan sa mga butang nga gintugyan kay Jose, kaya ang Ginoo nagupod kay Jose ka nagpauswag sang tanan niya nga ginhimo. Mga kaabyanan, inyo bantayan
ang masunod naton nga episode nga mo ang Genesis Kapitulo 40. Madamo gid nga salamat.